Ginaduso ni Iloilo 3rd District Congressman Lawrence Defensor nga pirmahan kag ini pag-veto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang consolidated version sang Senate Bill No. 1310 kag House Bill No. 14 o kon ang Proposed Subscriber Identity Module o kon SIM Registration Act kasunod sang pag-aprobar sang Bicameral Conference Committee sang hagna matapos nga napasar sang Senado ang version sini sa third kag final reading. Suno kay Defensor, pirma na lang sang presidente ang kulang sa hagna para manginlubos nga layi. Sang nagligad nga semana, ginaprubahan na sang House of Representatives ang version sini sang hagna. Sa tion nga manginlayi, gina-require ang mga SIM card users nga irehistro ang ila personal information sa telecommunication companies o kon authorized card sellers paagi sa pagpresentar sang valid government IDs kag mga dokumento. Sa idaluman sang hagna, ang mga mobile network providers ang dapat nga isecure ang personal information sang ila mga subscribers sa database. Nahibaluan nga hindi lang ordinaryo nga SIM cards ang sakop sang proposed measure kundi bisan ang eSIMs. Ang mga menor de edad naman nga SIM card users ang mahimo nga makaparehistro gamit ang ngalan sang ila ginikanan o kon guardian. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matuntun nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.